balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon yari kita sa Webes na nga pagpangalagad pizza 5 kita sa bulan sang Enero tuig 2023 mga kaaksyon. January 5, 2023 mga kaaksyon. Ang Three Kings na way nagid man na gina sa ulog, no? Oh, ang Three Kings sa pizza size, no? January 6. Sige, sa mga kaaksyon tang nagapamati sa sining udto, happy panyaga. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan. Welcome diri sa Aksyon Balita Banat Bulig sa Aksyon BBB sa Aksyon Radyo Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalonta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na unit reporters plus man mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalonta man pag maka-time kita karon dugay-dugay diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad daw okay ng sitwasyon ta subong, no? Yadtong ginkabalak-an nga malain nga tiyempo nga base makatugas ang pagbaha o kung taas naman sang tubig pero daw nakalawyan, no? Mainit ang sitwasyon. Nagabaga-baga ang adlaw mga kaaksyon since pakaina sang aga. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Oriental, no? Kamusta iya kamo dira mga kaaksyon namon sa Kanginan, Kabayunta nga Oxlang, kamo sa sining mga inoras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanin Antique kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag-broadcast mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita ni Aksyon Marlon Hidovilla sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa mga nagdaogla sa local search for the 2022 Best RA 9003 Compliance Office Hospital ginpasidunggan sa Kapitolyo. Tatlo ka mga upa employees o ginserbihan sang dismissal order subong aga. Sa balita kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center final inspection sa tatlo ka merkado nga ginrenovate patigayunon pa sang DILG suno kay City Administrator Attorney Maghare. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO Director Colonel Thomas Joseph Marter handa sa panawagan ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Isa ka courtesy resignation. Marter nagahulat mando gikan sa PRO 6. Sa balita naman kay Aksyon John Diaz sa Nukpo courtesy resignation sa mga full pledge colonels nga nadistino sa PRO 6 bla magadepende sa kada personnel. Nukpo Director pamitan wala pa makapagwa sang desisyon. Kag soltero arestado sa buy-bust operation sa Dakbanwa sang Silay. Sa balita sa patrol kay Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay barangay official sang barangay Banago plano magabakal sang dump truck agud nga matagan solusyon ang problema sang basura. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib ini may kang tanan sa 42 anyos blang nga babaye arestado bangod sang kaso robbery sa syudad sang Sagay. 100,000 pesos sa ang kinanglanon nga piyansa. Sa balita kay Aksyon Nelson Patino sa Banwa sang Calatrava, maestra nga nagabantay sang di pasayrong salakyano masakay kuntani pero na sideswipe sang tricycle, biktima gindala sa ospital sa Banwa sang Calatrava. Kag balita kay Aksyon Vidya posible ginakabig nga top 1 most wanted person sa kaso nga rape sa Banwa sang Hinigaran, dakop sang kapulisan. Sa balita nasyonal, sa atong sining mga balita nasyonal, mga kaaksyon, negosasyon sang Pilipinas ka sa China, angot sa joint oil ka gas exploration sa West Philippine Sea, magapadayon sunod kay Presidente Marcos. Pilipinas kag China nagperma sang 14 or 14 ka bilateral deal sa state visit ni Presidente Marcos. Senado umpisahan ang investigasyon sa naiya glitch sa piyak sang on-break pa sila. Kag 429 ka mga generals kag police colonels ginapaabot nga magsumiti sang ilaw resignation kasunod sang panawagan ni Interior Secretary Benhor Abalos. Kag duha ka mga low pressure area nagatugas ang pag-ulan sa Pilipinas, pila ka lugar nagpatigayon sang class suspension. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tayo na karon pag makatime kita diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Magbalik ang aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulam ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya gaano sa inyo. Apan mi permigid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Dolam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. nakabudlagid kun online mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos. Kaksyon, sige, pag timo-timo na, kung may palanyagahon na kita. Pero kung ay, preparar para magtimo-timo, dugay-dugay. No? Live extension na
ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:01 na nga oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol no inimay kang tanan sa mga barangay officials balasang barangay Banago plano nga magbakal dump truck. Di mayo gid na kay lapad-lapad kag dako man ang Banago mo agod nga matagan solusyon ang problema sang basura. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa piyak sang plano karon sang barangay official sang barangay Banago nga magbakal sang bag-ong dump truck para matagaan solusyon ang problema sa basura. Sa karon nagapangabay ang pamunuan mismo sa barangay Banago sa pamunuan man sang IPM ang mag-schedule sang isa ka garbage truck matag adlaw para masolusyonan ang problema sa hinakutay sang basura sa barangay Banago. Then sunod diri kay punong barangay Ricky Mijares ang tinumpok nga mga basura nga nakitaan sa patrol actually kagadara mismo sa dalan sa Felix Amante Drive Purok Tinagong Paraiso. Galing kay do granted naman na. Kagamo naman ang problema basta magtapos ang tuig Aksyon Eden kung Aksyon Alvin kung magadlaw ya daw tingadlaw daw laman basura bla. O gani man actually amo nang isa sa mga problema Manila kay ang sa may area sang Tinagong Paraiso sunod sa iyo sa iya nga halos ang pila ka mga purok bit-bit pala mga basura Action Rex ginahaboy. That is why nga na tipon kag ang problema pag Action Rex suno sa iya nga kung magsugod gid man ang IPM sa ila sini nga barangay jutay na lang gid kung halimbawa jutay na lang para mapuno ang ila sini ang normal man lang naguro nga maghaboy sila sang basura sa garbage center da or basura blang nga ginabutangan nila da importante hindi maglinapta na isa pa na actually na brought out ato siling ko sa galinapta naman to mga basura to kay siling niya kag siling man ni kapitan actually kung maghaboy sila arag gid sa sako galing kay kung kaisa hindi mo na malikawan nga may arag gid ka pambulot bala mga basura especially mapuslan pa bala Action Rex ginakuha na nila sa sako kag ginapain ang pwede pa nga mabaligya o kung na-scrap bala Action Rex. That is why isa ina sa problema pero suno sa iya ina nga bagay nagabantayan na sa barangay Tanod especially para hindi maglapta ining mga basura nga kung kaisa ang baho suno sa iya nga mabatyagan man sa mga nagalabay. Amo lang nang ayo taman sa mga pangbasura blang hindi man nila paglaptaho ng basura kay para man na sa ila mo. Yes, sakto na aksyon na kung laptaho na nila karon iway na pero daw talagsa man lang sigurong nagalapta sinang kadamo sang nagalapta mga idogid na kapin-pakit may mga pagkaon pa bala o kung mga leftover hindi mapusdan pero ang ido yan panimawaan lang yan sigurado laptagin na yung Action Rex mo laban ang solusyon diri sa kay Kapitan Mijares actually na brought out na ni ang ini nga problema sa ila sini nga regular session ang problema sa basura ang solusyon sa iya through approved barangay resolution mabakal ang barangay sang dump truck sini nga bulan or posible sa bulan sang Pebrero sa diin ang pundo nga ibakal nagikan sa pundo man sang solid waste project sang barangay kundi ang iban Action Rex may mga barangay nga may ara mga mini dump truck para maghakot sang basura nga hindi bala masudlan sang IPM suno kay Kapitan Mijares may ara man sila sa nga dump truck. Ang problema, naguba na meaning hindi na mapuslan. Rason nga nagalaom siya, ang mga barangay council, nagalaom nga maaprubahan man ni Mayor Albi ang budget sang barangay Banago para sa solid waste project. Kay within this month or maybe by next month, plano gid nila nga magbakal sang dump truck para masolusyonan man
ang paghakot. Ambot o diri sa hinatay. Bacolod kung pila ka mga barangay sa may kaugalingon nga nagahakot basura sa ilang nga barangay Oo, kagina to na mentionar to ni Action Marlon, may ara to sa ila barangay kuno mo ang Tangob. May Barangay ara Tangob man- may dump Oo. truck. May dump truck, na-mentional to, gahakot man sa mga basura. Sa mga suludlon ng Action Rex, ngayon di ba na malabutan sa serbisyo sang IPM sa umunong ginakadtuan sa mm. nga barangay. Ari Action Rex ang pahayag ni Kapitan Ricky Mijares. Uli nga IPM, kasulod na din na siya. Kung galing kay pag-abutin na di sa barangay Banago, may unod na siya. That's why nga ang basura namon, kung i-karga niya, gamay lang ang ila makuha. Tani no Action Alvin no pangabay ko sa IPM na schedule lang nila di isa ka truck kay hindi gani matapos isa ka adlaw kung schedule lang gid nila no kagami sa barangay approve na ang amon budget sa solid waste nga gina-approve na sa barangay council nga mabakal kami bagko nga dump truck kay ang amon nga dump truck sang nagligad tiway na gid ka trabaho guba na gid that's why nga kami nang atag gid solusyon nga hindi lang kami magsalig sa IPM kami mismo diri sa barangay ma-provide gid dump truck kay ang amon budget sa solid waste no ginaulat naman lang namon no kay salamat ko uli kay Mayor Alvin no nga sa solid waste namon nga ma-budget maaprubahan niya kaya mo muna ang amon nga solusyon nga kandi kundiin maaprubahan ni Mayor Alvin matag di sa barangay Banago salamatan ginanamon kay kami diri sa barangay Banago ang amon basura maakot namon sa amon nga dump truck ang budget na lang sa solid waste ginaulat namon kay mabakal kami brand yung dump truck this year ini February guro hindi guro abtan nga ni February makabasig makuha na namon kabay pa nga panawago ko sa IPM nga kung may mo nga tagang hindi nila isa kabilog truck lang biskan one day lang kay ang ini basura di maubos man lang dayon kung may truck tingad ako. Action Rex nga kabanggit lamang sa nga pahayag diri ni punong barangay Ricky Mijares. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas nga dosage ang vitamin naman si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita sa Patrol. Aksyon Dale Salazar, Sanbayan Aynoy. Balita gikan dra sa Bacolod City Government Center. No? Live extension, super fiber. Anay kita may koneksyon sa may nga kolon. Ang manubo nga immunity, rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin. Ang solusyon sina, mag-super fiber na kita. Sigurado ka garantisado nga pagwaon ang higko sa aton sining nga Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, nga makapanganga, samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan.
Nabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ma'am na kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos. Radyo Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras, mga ka-aksyon. Sige kantuan tanay balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa final inspection no, sa 3 ka merkado
nga gin-renovate pati gayunon pasang DILG suno sa kay City Administrator Maghari, no? Yari ang kaundan sang balita ni Action Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Action Dale. Action Rex, nagligid nga December 31, 2022. Amo to siya ang deadline nga dapat matapos ang renovation sa tatlo ka mga major markets diri sa Bacolod City, ang Central Market, Burgos kag Libertad Market. So according kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, natapos din man Action Rex sa gintala nga deadline ang renovation sa mga merkado ugaling nga kinahanglan pa ini nga mapaidalom sa final inspection sang DILG bangod ang funds nga ginusar 50 million pesos each sa kada merkado for renovation. Ang halin Action Rex sa Gobyerno Nasyonal partikular na gingamit diri ang local government support fund sa daloman sang Department of Budget and Management o kon DBM. So paagi sa final inspection Action Rex, diri may baluan kung bala may ara sang mga parte sa merkado nga wala bala na meet ang mga standards or base sa ginkasugtan or ginplanuhan Action Rex. Kung may ara gid man sa mga kulang-kulang or dapat pa ang kayuhon, diri Action Rex pagdatagan sang nagakaigo nga tion man ang kontraktor para matapos ang proyekto kag ang mga problema. Ginpaag diri sang City Administrator nga ginamat-amat naman karon sang syudad nga mapasulod ang mga market vendors nga una na apektuhan sa renovation nga ginsaylo temporarily sa iban nga lugar o kon asagwa sang dala Action Rex kay ini sila pasudlo na kag maplastar man rason nga timera sa mga series of clearing operation nga ginapatigayon ng City Legal Office Enforcement Team Action Rex. Kung madumduman ang renovation sa tatlo ka merkado, nag-umpisa ini siya sang Leonardia Administration sa diin nga tiyamo to, no? May 150 million pesos sa kabugutan nga total budget ang gintugyan sa Bacolod LGU kag ginusar para sa pagpatahom sang tatlo ka mga major markets sa Bacolod City. Ano pagpahayag di Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Supposed to be ito ang market renovation ma-end December 31. Yes, sir. Natapos din man. Completed. Nang natapos, Libertad, Burgos, where in fact nag-meeting kami sa Market Committee just a while ago, ang technical group, kung anong proseso nga ipasulod sila. Na-notice nyo man guro, gasugod na clearing, may mando na ang aton pinalangga nga mayor nga i-clear na gitang area kay para ang traffic na magkaano. So, ang enforcement units, yung clearing, but at the same time, matamaton na sila natin pasulod, no, sa mga pwesto natin. May ginatap, of course, may ara na aware mo kamo sir, may retention, no, kada kontrata. So, ang inang retention, ang muna na siyang aton i-require sa contractors. May ara pa sir, final inspection ang DILG. So, once ma-final inspection ng DILG nga acceptable sa standards, amo na gina siyang final. Until then, minawiran tang retention to give allowance sa mga amuna, sa mga hindi ma-meet ng mga standards. So, we will definitely look into that. So, dapat formally na turn over sa LGU ang renovation? Well, Action Rex, portion lamang sa pagpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Update, kabalitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Karon dugay-dugaya ang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, mga ka-aksyon, no? Isa ka breaking news, mga ka-aksyon, no? Si PNP Chief Police General Rodolfo Asurin, no? Ang nagsumiti na sang kanya asang iya sining nga courtesy resignation, mga ka-aksyon, no? Nag-submit na ini siya. Ati gina-expectar man nga ti more or less mga pilani ka mga opisyal sang kapulisan, mga 429, no? Ang ginasigahom nga mag-sumiter man sang ila sining nga resignations in response ni sa panawagan ni
DILG Secretary Benhor Abalos mga kaaksyon, no? Ilang taon tanay ang susunod. Ay, pwerte ang sunod nga kabanata matapos nga di mag-retero ang ining mga kauturan nga mga generals sambut kun sa listahan ko di mayara isa ka general, Lieutenant General 8, Major General 21, Brigadier General 114, total of 144. Ang police colonel, mga 812, mga 812 ang police colonel. No? Ang tanan nga kabilugan, mga 956 ini, mga kaaksyon. Lantaon tani kung bala mag-resign ini sila, kay ti ang ato sining city director gani handa man nga magpatigayon sang courtesy resignation, pero ginahulat pa ang manginmando sang Police Regional Office 6 mga kaaksyon. Same with sa ato sining kuning regional director bla sang kapulisan nato, no? Amuningin palayag sang aton sining mga opisyal sang kapulisan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! DTX 500 anay, no? Sa DTX 500, gina-problema mo lang mataas nga blood sugar level. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Kay Alex Montesa nga nagapamati sa sining mga inoras. Si Alex Montesa, MJS Candido Heldore, Homa Lumina, ara siya kag Donald Cabasag. Gatamyaw lang siya sang happy birthday sa iyang inablos nga si Jonathan Hara Jr. nga nagahiwat sang iyang kaadlawan subong adlaw. No? Happy birthday, Jonathan Hara Jr. halin sa kay Donald Cabasag kag kay Leia. No? Torres Alex, may lang pagpamati dra sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan, si Torres Alex. Siling ni Alex Montesa, tala kagyapon ang basura nga ginatipon na tungod ginaabukay sang scavengers kag mga ido nga layaw, no? Oh, mo gani sir, no?
Kag kay Luke ni Cor, may lang nga pagpamati sa RSB La Carlota, tamiyaw lang sigingging, gapang labas sa ilang nga balay, Inday Blasa, Imbong Jocampo, Martin Aliling, Leone Evangelis Lamson, nga nagapamati man, no? And sa kay paring Bernie, kagawad Bernie Bon, Buen Consejo, dira sa Ibi Magalona. May January 14 silang motocross mga kaaksyon circuit race sa January 14 kag January 15 dira sa Banwa sang Ibi Magalona. Sugalaw festival ni sa Sarabia. January 14 circuit race kag January 15 motocross. Ba namin nilang taon sir, no? Libre sir, libre importante nga libre. Jose Mongcal Torilla, Joe Mongcal Torilla, malang pagpamati, no? Likewise kay Ana Sinoro, thank you gida. Evelyn Tumakin Brose, no? Okay, sa kay Jovel Alcantara sa Catanduanes Island, thank you so much Jovel Alcantara, no? And Rochelle Folencio Susana, Johnson Pintalo Taiko, malang pagpamati, kag Gian Resisio, thank you so much. Diding Alojamento, malang pag-monitor dira sa Banwa sang Pontevedra. Paring kinalon sa gayo, malang pagpamati, kag condolences lang sa family ni Lolo Kotagoy. Si paring kinisa man sa mga nagpadala sang iya sining bulig, no? Paring Philip Alon Sagay. Thank you so much, Gid. Kag sa nagapamangkot la sa lubong ni Lolo Tagoy on Sunday, no? January 8, mga kaaksyon. January 8 sa Filisa Public Cemetery to. Handumanan Public Cemetery, Hiwato, no? Last 2 ang hapon, January 8, mga kaaksyon. Sa mga nagapamangkot kag friend ni Lolo Tagoy or Rinaldo Co, sa palabuton nga Domingo na siya dulong sa katapusan nga palahuwayan. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Every young capsule ang sabat sa imong ginahando nga ikaayong lang. Hoy, Pang, to kalala na sa ubong mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka
Kay bisan pagalakta ang TV kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton ah. Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is tagsang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:38 ang aton oras. Aksyon na Marlon Hinubia, standbyan ay no, sa balita gikan sa Kapitolyo daw kalangalangid sang aton sining tiyempo. Dali gilang aksyon na Mar, no backlash dashboard, car aircon cleaning system. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! DTX Coffee Mix anay kita. Aksyon! Aksyon! Daligid lang aksyon na Marlon Hinubia sa Kapitolyo, standbyan ay
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Para sa damit na ka-bloom sa bango. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapara. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, mga nagdaog sa local search for the best RA 9003 compliant office hospital ginpasidunggan sa Kapitolyo kag tatlo ka mga OPA employees ginserbihan sang dismissal order subong aga. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, ang balita may angot sa sirang pagpasidungog sa mga nakuha sang award no, sa angot sa RA kung sa Gitagayon nga awarding dari sa bayan sa Kapitol
kaunang ko ng guro kay unahon ko ni ang presta nga balita kaysa mo lamang ini nga aga. Agin palayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Why action rex ang pinakasubo nga New Year nga ma-experiensyahan ining apat actually sila kamang may manaranggo ni nga empleyado assigned sa Provincial Agriculture's katalatapan. Sa apat, ang tatlo sa mga aga naga-duty sa Provincial Agriculture's Office sang sila ang serbihan sang dismissal order. No, subong lamang aga ni anot ini sa kon maduduban nimo yato reklamo bla sa 5 to ka mga OPA employees, 4 ang engineer, isa ang project development assistant, misuse of government vehicles, ato palang ginreklamo nga naglampuwas na sa oras paggamit sang Capitol Cab government vehicles, kag gin pangabay na sila nga kung pwede ibalik na sa lakyan diri sa mga provincial capital, pero uwaay sila Atong sa Victorias? Sir Rex? Sa Victorias na sila to nag-happy-happy? O lain na to? Imbes nga magbalik dere, nag-ininom sila sa isang kapalailimnan. Gani? Ito ginreklamo sila sa ginibistigahan sa Provincial Legal Office. Kung balikan ta, action Rex sa tabo ini Hulyo 15, 2022 mo. So kinisipon ta, mga 5 man kabulan antes nakapagwa sang final na ding resulta sa investigation sa Provincial Legal Office. Kaya ang rekomendasyon i-dismiss gid sa serbisyo ining 4 action Rex. Ining 4 ni maskin pagkamaayon nila niya kita pili sila 2 ka options mo. Mga sumiter sang position paper o kung mapaidalom sa formal investigation agad. So ang 4 kinpili nila mag-submit sa position paper. So amo tong ginatunan sa Provincial Legal Office, ang resulta mo ni nakakita ang PLO sang tuman kabakod sa ebidensya, ang recommendation nga permado ni Governor Bolacson i-dismiss ang ining 4 action Rex. Now ang isa, si Engineer Jim Garzula, mas agin pagkamayo ay nga magpaidalom sa formal investigation. So ongoing ka na investigation sa iya. Ang giserbihan nga 3 ka mga engineers, abusanday Ramilo Litran, Engineer 3, Engineer Rizin Palacios, Engineer 1, ang project development assistant si Miss Maria Luisa Abanyo, tanan sang Provincial Agriculture's Office. Ang isa na si Engineer German Abihay, Engineer 3, why pa rin sa action Rex nga duty, kay ari pa rin sa napaidalom sa 60 days preventive suspension sa separado nga reklamo kung kaso against sa iya. Ang preventive suspension niya, angot naman to ya sa under-specified nga grain dryer. Duha mo to sila action Rex kinpapanahogan sa preventive suspension ni Engineer Jim Garzula. So administrative offense sang nga grave misconduct, para matudan ining 4 nga guilty. Natabo, hambal ni Atty. Nillas, sang kinserve sa 3 ka mga OPA employees, ang dismissal order sa ila, hindi na sila nakapig nga mga capital employees, pero ang paglaro lamang din ni Atty. Nillas, nga mayara pa sila sang legal remedy. But sa lingon, pwede pa na sila magka-file sang appeal. No, magka-appeal pa na sila sa Civil Service Commission Regional Office. Yari si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas. So with that, gin-recommend namon for
dismissal from the service, and that includes with it forfeiture of benefit. Napirmahan na ni Gob, and then serve na namon sa tatlo. Isa ka engineer who is still under preventive suspension. Of course, either katuan namon siguro sa iyang residence para i-serve ang papers, ang termination papers, or hulato na lang namon nagbalik siya kay think tomorrow matapos naman ang preventive suspension. Na final na in terms of sa investigation diri sa Capitol. Pero they still have the remedy nga mag-appeal sa Civil Service Commission sa region. Executory pending appeal. Effective upon service, kid sir. So upon service of the paper. So pag receive nila, serve namon kagina lang sa just 3. Ang the other one who is still under preventive suspension, so wala pa siya sa office pero of course it's either guro katuwa namon sa residence niya or pagbalik niya na lang do tomorrow mabalik na lang so pag-check namin. Right now ho, ang tatlo to ka report pero once served ng papers, your procedure dictates nga you pack up and leave na you're no longer an employee of the provincial capital. So sa interior reason ako na Herman Abihay, amal ni Attorney Nilias, buwas makabalik naman sa pag-report sa bahin sang Provincial Agriculture's Office kay laban-laban nga daw ang 60 Diaz nga preventive suspension matapos na buwas nga adlaw. So wala to nilang nila posibilidad magka-report ining si Abihay kay di pwede serbiman nga decision nga dismissal order sa iya action Rex. No? Maka-appeal pa ba sila o galing problema basta gani Civil Service Commission sa Masaybi dugayan ang pag-decide action Rex kay mantit nga Civil Service nag-ako ba nagkuli ka isa damo man sa mga appeal o kung reklamo ginapasaka sa ilang sari nga talatapan. Ini sabahin pa lang sang upa while pa ni action Rex labot ang sabahin naman sang PDMPD, no? Kadumdum ka to kung may pila man sa di ka maging pasakaan sa kaso man. Ang employees man, sabay sa Provincial Disaster Management Program Division, isa darati ang pamuno mismo sa PDMPD nga si Dr. Zephyr J. Hart Kailian, hambal ni Atty. Nilias, nakasubatar naman sa iya sa nga explanation kung nasabat. Muna ang ginapay na along pasubong, pag-dosisa, pag-hear, pag-investigate, Provincial Legal Office. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang action yung action na malong sa Nuvaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hinovia, aksyon na John Diaz, standby na ito kalang langgid sang tiyempo taho. May lang pagpamati dra sa kay Jocelyn, no? Kag happy birthday lang kuno sa iya sining manghod si Rafi Liboon, no? Kay Roland Guarino, salamat gid, no? Sa pagmonitor dra sa Paglaom Village. Kay Boy kagay Nining Guarino da, kag happy birthday kay Janjan Guarino, no? Enrico Nakman, may lang pagpamati Enrico Nakman sa kay Rhea Tini Francia, no? Shoot out lang kuno sa kay Chuna Magbanwa sa Japan nga nagapamati sa Action Radio. Salamat gid Rhea Tini Francia, no? And sa kay Filicula Calzado Susa, no? May lang pagpamati Filicula. Grabe ngalan niya, no? Filicula Calzado Susa. Ay, pwerte. Sige, dagang salamat gid. Idilaw, salamat gid kag Nanay Isabel. Kati Ver, sa kay Christine Minies Villalobos, Lunila Tarosan, Niel Brian Balues, no? Happy birthday lang sa tiya yang si Tita Charito Balues Canillas, no? Dara sa Bacolod. Ayos, sige, salamat gid Niel Brian Balues from Agisan, Himamaylan. Sa kay Day Ligaspe, may lang pagpamati Day Ligaspe. Kag Ray Flores Baryoga, salamat gid. Ande Saludares sa Ramano. Ga monitor sa Pilar Pontevedra, mga kaaksyon.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Daw kadasig lang sang orasan ta, daw ginaalas lang. Standby, aksyon na John Diaz sa atong sining pagpanumbalik report gikan sa Nukpo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko Sa loob at labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa impunto nga tonoras kadtuan tanay sa aksyon na John Diaz sa Nokpo, courtesy resignation sang mga full-fledged colonels ang nadistino sa PRO 6 Blaho, magadepende kuno sa kada personnel. Nokpo Director pamitan, wala pa makapagwa sang desisyon kag soltero arestado sa drug by bust operation sa Dakbanwa sang Silay. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Kahapon Aksyon Rex, una nang nagparayag si Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sa Police Regional Office 6. Ngayon isa ang desidido kag handa na mag-file sa courtesy resignation bilang pagsunod man sa hingyo diri ni DILG Secretary Attorney Benjamin Abalos Jr. Sunod diri kay Police Mary Grace Socorro Borio naman ang spokesperson sang Pro 6 nga kung ang iban nga mga pulis kung full-fledged colonel ang pagambala naman sa ila kaso depende na kung aksyon sa ila kay ring call regarding ni sa service hindi sa posisyon kay so the action Rex kay Borio ang resignation ni hindi para sa pwesto nga ginatindugan mo o ginapungkuan mo subong sa serbisyo ginaksyon Rex sa PNP organization di ara ang desisyon sa kada PNP personnel kung masunod sila sa hingyo diri challenge sa abi ni Abalos o kung hindi. Pero sunod rin kay Borio, ginaengganyo mismo ni R.D. Francisco ang mga lower unit personnel, labi na ang mga kalakip diri sa hingyo diri ni Abalos, nga kung na mahimo gin man lang, no, kag masarangan nila, ma-file sila sa courtesy resignation, ilabi na kung wala man lang sila ang may ginatago. Kaya ang balde rin ni Borio, si R.D. kumpiyansa nga total wala man sa ginatago, tinlo mo kuno yung pangalan, sanda sa Axorex mag-file sa courtesy resignation. Yaring pagpayag ni Police Major Mary Grace Socorro Borio ang spokesperson sa Pro 6. Yes, gina-encourage, no, but then tanawon naton ang ini nga pag-apila sa ngaton nga SILG is on a personal note, so kumbaga hindi pa pwede nga idikta sa aton nga mga full-fledged colonels nga kung magpasa man sila yatang ilang respective nga courtesy resignation, but so far no daw wala man ang do negative nga reaction ng aton nga mga police colonels diri sa Western Visayas kag through the leadership man sang aton nga RD kumbaga nga nanging good example sa ila nga readily naghambal siya nga willing siya nga mag submit man sa iya nga courtesy resignation. I hope nga maga-follow man ining aton nga mga full-fledged colonels sa naglang. Yes no, kung tanawon din naton very early sa tuig kumbaga nagpagwa sa nga amon nga statement kumbaga nga pronouncement ang aton nga SILG, but even though amon ka early no ang PNP very much gidya nga willing nga magsuporta kag nga i-support gid kun ano man ang mga programa nga i-introduce o kun ang programa or orders man sa aton nga SILG, ang PNP diri sa Western Visayas is very much willing gid to support his programs and plans for the PNP. Axorex si Police Major Borio, pero iya nga mensahe kag reminder coming from sa ginpatigayon nga command conference ng Pro 6. Galing kay diri sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagpadulong kita kay sa Nokpo, wala pa gid Action Rex final decision kag statement si Provincial Director Police Colonel Leo Pamitan. Amo man ang ginaulat naton kay kun magsebaran mo halos tanan na nga mga matag-as nga opisyal bilog na NCRPO desidido gilayon nga magpares sa courtesy resignation para matinduan man ang ilang ngalan. Si PD Pamitan tubtob subong daw why Paxorex ni ay kagnihoy kung anong iya nga plano kung bala ma-file man siya sang iya courtesy resignation o kung hindi. Kaya anyway, personal mo na yung desisyon kung mag-file ka. Ginatry man natin gani ang makuhaan si Police Veteran Justice Catalogo ang spokesperson sa Nokpo. Pero so far, wala pa gid sa response regarding sa sining nga issue Action Rex. We will wait until sining hapon kung anong palayag diri ni PD Pamitan Action Rex kay kung mabatihan naton gani ang hambal diri ni Police Major Borio kung wala ka man lang sa may ginatago, kay pwede ka gid no? Kagilayon ka decide kung may plano kagid bala mag-file sining courtesy resignation o kung hindi. Sa iban nga balita Action Rex, balita man gikan sa syudad sang Silay,
may isa ka bypass operation yung conduct ang aton nga mga kapulisan sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Kung sa rin sa Dirica Soltero, naging kilala kay Emmanuel Honsay, 25 anyos, residente sa Buena Vista Subdivision, Phase 1, Barangay Ginalaran sa Sunod Silay, ang gindako pinagi man sa bypass operation na Fiscal Direction Rex 14 ni Kasasay sa suspected Cebu ginabalubanta nagabugat sa 7 ka gramos kay may estimated market value nga naganapot naman sa 47,600 pesos na kumpiskar man ng 2,100 pesos na bypass money. Ining pila ka mga drug paraphernalia kaangin niya lamang sa disposable lighter by improvised straw scooper, may mga improvised clipper man kag improvised tutor na na-recover sa bypass operation. Ining sinunsay ginakabig ng state level individual kay karon yara na hunong sa custodial facility sa Silay City PNP. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat kid Aksyon na John Diaz nga gaunta na yung balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa panawaganan ni Colonel Thomas Joseph Martir ang BCPO Director naton nga ti kung may tsansa ti siya man isa man sa mag-file sang courtesy resignation. Martir nagahulat pa mando halin sa PRO 6. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Yes, Aksyon Eric, sa arang kahon rin, no? Sa Bacolod City Police Office, unang kagayginan, atin nagsabat na man si Colonel Thomas Joseph Martir. Klaro sa statement niya, Aksyon Eric, siya nga wise sang maginantago, siya mismo willing mag-sumiter sa iya sining courtesy resignation kung kinahanglanon. Amon ni Bali ang sabat niya sa panawagan ni DILG Secretary Benamin Abalos Jr. sa panawagan na tantanan ng mga full-fledged general kaga Colonel dapat mag-file na sa inasining courtesy resignation. So kay Martin Action Rice ko pamagi ni agod nga matinluan kag part sa internal crisis ng PNP himuon niya pero ginaulat niya ang order sa karon sa director sa Police Regional Office 6 ang sa sining pag-file sa ginatawag na courtesy resignation. Yari ang palayag ni Martir sa unang kagalinuan sa interview exclusive sa Aksyon Radio. Sa atong panawagan sa atong Honorable Secretary SILG, no, and of course sa atong CPNP, kami as police, we are good, so naman we have to follow, no. Masunod lang na siya, masuporta kami sa panawagan sa atong SILG. Kaya ini siya part man sa internal cleansing sa Philippine National Police. If ever submit man na namon yung amon resignation, may vetting process man siguro na. If kung mapalaan na wala ka malang involvement, di ka naman niya maadot lang sila. Sa imot personal view, Colonel, saan o kaya ma-resign? Ulat na lang kami instruction, sir. Siguro tanan man na ma-submit sa resignation siguro. So na matabo sir sa BCPO, halimbawa kung may ara nga courtesy resignation sa part mo, sir? I think, sir, masubmit malang kami na, but siguro sapang na ato na itong amon papel will be under siguro investigation or what. If ever ma-prove ka nga may involvement ka, siguro amon na that's the time nga may kasuhan ka. But if not, wala ka na. Tugay ka naman sa serbisyo. Kinanglanon, ginala nga amon yung matabo sa aton nga kapulisan na Colonel? Kinanglan ng guro, sir. Munang pananaw sa aton SILG and CPNP. That's why tanan man nga police colonels and generals siguro have to submit, no? After siguro sa mga colonel and generals, mga lower ranks naman siguro. Hindi ba na sir downgrade sa part sa aton nga Philippine National Police? Hindi man siguro, Action Erica, we have to abide kung ano ang instruction sa taas. Hulat ka na lang yan, sir, sang order alin sa babaw kung saan ka mo ma-tender sa courtesy resignation. Yes, sir. Masunod lang kami, sir. Sa from the region anyway, may region man ako boss, may conference naman kami. Aksyon Rex, si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Rex Magbalog report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, radyo.
Ayos, salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO, ang ato sining nga mga out of town dugay-dugay, may tisianay, kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C, kinanglan talang may tisi. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan
sang katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang may gidya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya, may si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga. Sa loob at labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! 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 Radyo! Malakay Finance Corporation na mga kaaksyon. Mata sa loob at labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad naman sang Sagay, 42 anyos nga babayeho arestado sa kasong robbery. 100,000 pesos ang kinanglanon nga piyansa. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, arestado isa ka 42 anyos nga babae kag nagakinanglan sang isa ka 2,000 ka pesos para sa piyansa para sa iya sila temporaryo nga kailwayan sa pagpatigayon sa kapulisan sa ila sining manhunt Charlie operation alas 12:20 ng hapon kahapon Enero 4 sa bayan sang Dalan Maranyon, Poblasyon 2, Syudad sang Sagay. Ang akusado nga may ginatubang nga kaso nga robbery gikilala kay Gina Gambol Kabaling alias Gina, ini ko ang residente sang Calle Riles, Barangay Poblasyon 2 sa among syudad. So, sa report ni pamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Roberto Ijapi Jr. po nang sining mga kapulisan sa Warren Section po sa kay Police Staff Sergeant G. Hernando
ang warrant PNC o sa Sagay City PNP. Gin-serve ang warrant of arrest kay gin-issue sa RTC Branch 60 kay firmado ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang presiding judge sa mga korte. Ini ang kaso nga robbery, violation or intimidation under Article 294 number 5 sa inalom sang Revised Penal Code with criminal case number 15-5509 nga gin-issue November 23, 2022. Sa nasiling na isa kagatos kalibo ka pesos sa iya nga kinanglanon nga ipiyansa para sa temporaryo kalwayan gani sa karon yara siya nakahunong sa bahin sang PNP Custodial Facility sa Sagay City PNP. Report gikan sa siyudad sang Sagay sa mga kaksyon nga mahilig magkape. Iwat kita ka nag-ariman nga manamit kaga makabenepisyo gid nga kape among report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kin Aksyon na Roger Gotib. Matapos ang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa iluan tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Maestra nga nagabantay sang di pasayerong salakyan na sideswipe sang tricycle. Biktima gindala sa ospital sa Banwa sang Calatrava. Sa detalye sa ning balita, we have Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex sa maestra sa Tigbaw National High School ang ginside sweep sang tricycle sa igad sang dalan sang barangay Lipaton, Banwa sang Calatrava samtang nagabantay sang di pasahero nga salakyan. Ang biktima ang ginkilala sa kay Junelen Lucas sang 43 anyos, may banakag residente sang barangay Suba sa Amuman nga Banwa. Sunod sa kaya Police Staff Sergeant Junjun Flores, Traffic Investigator sang Calatrava Police, ang maestra ang nagpauli gikan sa eskwelahan matapos sa ginsumiter sini ang mga papilis sang School Improvement Plan sang bulutuan kag naglain ang pamatsyag sini rason nga nagdesider ini nga magpauli kung tani sa ilapuluyan sang inisya ang ginside sweep sang isa ka tricycle nga ginamaniyo naman ni Gregorio Ortega, 65 anyos, kag residente sang Barangay Rizal, siyudad sang Escalante. Sa pahayag sang driver Aksyon Rex sang tricycle sa interview sa Aksyon Radio, nautod ang iya sini nga linya sa preno rason nga nadulaan ini sang kontrol sa Manibela kag inali nga ginside sweep sini ang biktima nga nagabantay sang salakyan. Ang biktima Aksyon Rex ang dali-dali naman nga gindala sa Calatrava District Hospital nga nakaangkon sang pila sa ulo tuga sang pagbunggo sa iya sang tricycle. Ginaulat na lang sa karon ang CT scan sang biktima nga padayon nga naka-confine sa Calatrava District Hospital. Samtang na-impound naman ang tricycle sang suspitsado sa Calatrava Police Station sa nagakaigo nga disposition. Yari ang dugang nga pahayag sa driver sa tricycle. Naman ko yung tricycle na nag-parking niya na po siya si Bata yung brake ko. Unong ito pagpikis ko ang brake ko lang na pagkakaunong. Sinapon sila ana itong dua kata babae laki. Inggo ko itong may balay na hindi ito mga ko nga ko Frida na friend. Di man sila mo ko mamina na ay ko sa motor. Di motor na tumba. Ang ano na vehicle?
Amuto Action Rex ang kabahin sa pahayag sang driver sa tricycle sa interview sa Action Radio. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-action yun Nelson Patiño na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you, Akson Nelson Patiño. Nga gaon tanay balita na Akson Vidya posible ginakabig nga top 1 most wanted person sa kasong rape sa Banwa sang Inigaran, dakop sang kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Akson Vidya posible. Akson Vidya. Aksyon na Rex arestado ang isa ka 23 anyos nga lalaki bangod sa kaso nga statutory rape o kon pagpanghimulos sakta na sa just 13 kapon sang aga, Miyerkules, Enero 4 sa bahin sang Santo Rosario Subdivision, Barangay Nanunga, Banwa sang Hinigaran. Ginkilalang suspect sa kayo si Nadi Lobo alias Yuri, kag residente sang Barangay Gargato sa amuman nga Banwa. Gindakop si Lobo sa pamuno ni Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinigaran PNP. Naangot ang warrant of arrest ni Lobo sa Article 276A, Paragraph 1 sang Revised Penal Code nga ginamyendahan sang Republic Act 11648. Ang warrant of arrest sini ang napasad sa criminal case number 22-5237 nga ginpapanaog ni Honorable Walter Zorilla, ang presiding judge sang RTC Branch 55 sa syudad sang Himamaylan. Wala sang piyansa Action Rex nga ginarekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sining ni Lobo. Sa karon preso ini siya sa bahin sang Hinigaran PNP Custodial Facility. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This portion is brought to you by ACS Manu. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless.
Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Time la una 31 nga ton oras live extension na vitamin D3 anay no ining rason nga ginarekomenda sa inyo. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panapton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyolamon sa kahanginan. Kita-kits kita buwasa, diri sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon ang Defensor. Do 5 days gidni. Si Aksyon ang Defensor anay matira sa inyo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Aksyon Rex Cantong, maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa